Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kay karon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome sa aton ring pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Kag karon nga adlaw ang aton sa pagpangalagad ginadulong sa gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Produkto ini sang scientific research nga ginhimo dito iya mismo sa Amerika. Coffee reinvented and coffee for your health. Kag ang Dr. Alfred's Green Coffee may available ini sa tatlo ka variant. Ang light store edisyon sa atong sining Kapehan sa Aksyon ang atong igadulong sa inyo, no? Bago lang kita sa ulog sa atong sining Independence Day, no? Kahapon nga adlaw ika 123rd Independence Day naton. Kag of course, madamo sang mga aktibidades kag patigayon ang atong sining mga opisyales, ang pila ka mga grupo, no? Karon nga adlaw ginimbitar naton dire ang isa ka grupo, no? Grupo ini sang mga youth leaders, no? Mga leaders sang mga pamatanon. Agot gyapon sining 123rd Philippine Independence Day celebration. Pero ini sila nga grupo mga presidente sang mga former student government president sa mga state colleges kag universities diri sa probinsya, mga student publication staff, may mga iwag awardee dire. Ang iwag awardee ni siya mga kaaksyon ginahatag ni sa mga estudyante bala, mga campus writers naton na nga excel sa ila sini nga sa patag sang campus journalism, no? Muning iwag awardee ang ginahatag sa Philippine Information Agency. Kabalo ko ni kaya sang high school ako nangin iwag awardee man ako mo, no? In the field of campus journalism, no? Mga anay mga awardees ni may di Jerry Rojas Leadership awardee, may ini nga grupo ni mga former National Youth Parliament delegates, mga former delegates sa Chief for Southeast Asian and Japanese Youth Program, mga former sangguniang kabataan officials ang pilas ni sa ila. Sa uli, ang iban sinis ila
nangin political officers. Ini mga political officers ni siya sa mga politiko nato ni no, mga political officers ang trabaho sang iban sini sa ila. Pero nanong hambalan naton diri karon? Ang hambalan naton karon nga aga ining parte sa West Philippine Sea, no? Siguro hindi gid familiar ang iba naton nga mga kaaksyon no sa sining West Philippine Sea. Mayari sila kahapon nga isa ka roundtable discussion bala parte sa issue sang West Philippine Sea. Ang ilang pinaka main topic is sino ang tag-iya sa mga isda sa West Philippine Sea. Kung madumduman natin mga kaaksyon, medyo may ara kita sini issue with China nga sa pag-angkon sa West Philippine Sea, sino ba lang tag-iya sina, no? Sino bala ang may diretso sa pagpangisda dira? Sino bala ang may diretso sa mga natural resources sa manggad nga yara sa West Philippine Sea? Amo na ang aton diri nga hambalan karon, no? Kay ini nga issue hindi man gid siya issue bala para sa masa. Ang iban sa aton na we don't care kay siling naton do hindi man kita piktado na sa mga West Philippine Sea. But ang issue diri is kita as a country, are we fighting for the rights of the Philippines? Especially sa issue sang West Philippine Sea. Nagapakig-away bala kita sila. Kung madumduman naton sa naligan ng eleksyon sa pagka-presidente, isa man ni sa manangin issue mo nga ito balang naghambal si Presidente Duterte nga masakay siya sa jet ski kadto dito kag ipatindog ang bandera sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Nabilib ang tao no? Nagbilib ang Pilipino. That is why isa man ni sa mga rason nga na ang Presidente Duterte karon ginbutos ang Pinoy. Sa sining sa natamo karon niya ang presidente naton daw ihatag sa China ang West Philippine Sea daw hindi paikigbato ang West Philippine Sea niya, hindi tayo magbato hindi taksarang sa China. Hindi na to ang ginambal si daw ginsukmatan siya lang. Hindi na to ang ginambal mo nga masik hasakay ka sa jet ski kay patindog tong bandera dito sa West Philippine Sea. Nya sus bravado lang to iya. Sugid lang to. Pang-eleksyon lang to, magpati to, mga estupido ka mo kung nagpati ka mo to. Kundi ka daw, medyo damo sang nag-react parte sinisang pahayag sang presidente. No? So, amoy na nga ito niya istoryahan karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. Upod sa sining mga youth leaders nga gin-invite naton, parang bisan paano kita nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, may paghangop, no? Pag-intindi, sang kung ano gid bila ang issue dira sa West Philippine Sea, no? We are still waiting sa aton mga guest, may nag-abot na dire pero daw ginahulat niya pa ang iban. Kaya kinanglan di magpalit sa sa programa kay basi kon ang West Philippine Sea wait ta magbugtaw ta agaw na sang China, no? Naagaw na sang China. Kaya isa pa idugang ko lang ngati sa isa ka international ruling sa arbitral decision ang West Philippine Sea in-award na ini as Pilipinas. Gindesisyonan ni atag sa Pilipinas galing kay siling ni Presidente Duterte niya papel mo lang na papel mo lang ina hindi mo na mapuslan ang aton diriya nga hindi takbato sa China amo na yung tindog sa presidente. So in effect daw pabayaan niya ang West Philippine Sea sa mga sa China, no? Anyway, siguro ay pa man aton mga bisita. I'd like just to greet anay sa aton dira nga mga ari na taaga pa ari na sa aton sini nga naga-monitor. Si Sherilyn Oro Javier, good morning. Humawan Castro, dira kay Lito Dayap, kay Shirley Tad-E, good morning dira sa imo, no? Sa USA. Michael Singo Lamayen, keep safe man dira. Daday Hilado sa Barangay Alihis. Tama lang sa pamilya Hilado, no? Kay Jesselyn Andrada Tiangson, good morning man. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, no? Bia Jonathan,
Good morning man. At sige lang ano. Sa ibang dira maayong aga, Jinky de Lagdon. Good morning dira sa Phoenix, Arizona, kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA, no? Sa kay Dr. Matt Mayo. Good morning man. Kay Migo Kawan Ball Gallo, maayong aga man dira sa imo kay Ma'am Alma Alvarez Gallo sa Las Vegas, Nevada. Okay? Sige. Meanwhile, siguro pwede ko, Aksyon and Dre, makatagan na yung mga commercial, no? Matag lang ko sa obligasyon ko para rekta-rekta kita krona ang iba naton nga mga pagpangalagad, no? Standby na sa aton pagbalik diri sa Aksyon o kung Kapehan sa Aksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon, we now have with us ang aton nga mga bisita sa sining aga. Si migo naton Romeo Castillo Jr. kag si Judith Plana, no? Amunis lang ni sila akong mga former student government presidents, former mga youth leaders gini sila, sangguniang kabataan, may iwag awardee. No, sining ko discuss ko pa ni kinang iwag awardee ni Black kay balo ka sang high school ako, iwag awardee man ako mo. No, during my campus journalism days bala sang high school ko. No, si mga former Jerry Rojas Leadership Awardee, kami naman naka-interest sa sining National Youth Parliament kag sa Chief for Southeast Asian and Japanese Youth Program. Now, ini nga mga youth leaders kay kahapon nakaagi kundi sila may sort of round table discussion ni sila regarding sa issues ang West Philippine Sea. Daw kasimple lang ganin sa ila topiko lang nga gina ang pinakasentro sa topiko nila. Sino ang tag-iya sa mga isda sa West Philippine Sea, no? But anyway, i-discuss na karon kay nasaling ko na kaina ang ini nga issue hindi gid man siya pangmasa gid lang nga daw halos tanan nga Pilipino nakabalo bla parte sa West Philippine Sea. Iba niya ti way ga care kung ano nang issue sa West Philippine Sea niya, hindi man way man ga epekto sa akon guro way man kundi mo kopiktados na, no? But let us try to see, no, kung bala kita nga mga Pilipino, are we somehow affected in some ways sa sining issue sa West Philippine Sea. So good morning anay sa kaya amigo naton Romeo Castillo Jr. Ano tawag si mo man, Romeng? Ano? Pwede na, sir. Ikuan liog ikuan ang imo nga mic no. May magaliwat, Sir Boy. No? Dali lang ha, dali lang kay daw wala yaga. Dinhi sang iya nga mic man nga way ni ga andar. Dali lang gid ming ha. Okay. Kay tatlo kami. Okay, sige. Sorry na lipat ko. Naanad ko binga. Sige. Good morning. Sir, mayong agaliwat, no? Mayong aga. Pwede mo ko tawagon, Roming, Roming, oo. Sige, good morning. Si Judith. Good morning, Judith. Sir, good morning. Pwede lang Jude, okay na lang. Sige. Ina nga mangkot si Roming. Ti mga former, mga leaders kamo. Ikaw, anong imo sa una? Sa din kaya Actually, eskwela? sir, sa UP ko, sir, nag-eskwela sa Miagaw. UP Visayas. UP Visayas, no? Oo. Tapos? Kaya, nangin SK, no? SK official ako sa Barangay Handumanan. So, taga-barangay Handumanan ikaw? Taga-barangay Handumanan, sir. Sige. Si Judith, ya? Ako, sir, from the University of Negros Occidental, political science grad. Kag, amo na, sir, nagka-intrata sa, sa student government. At the same time, nangin Tulintine Star member kita or staff. And then, amo na, sir, nakabaton kita, of course, iwag awardee. And then, after graduation, damo naman tasang nasudlan nga obra, mga significant lang, of course, nakasulod kita sa DAR, Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform. And then, nangin field facilitator kita dira, gin-organize naton ang mga beneficiaries sang duta. And then after that, nangin isa kita ka congressional consultant sang isa ka congressman diri sa Negros. Okay. Dumduman ko kay former congressman now mayor Bebot Mirasol ka bala mo, no? Yes, sir. Yes, so dumduman ko na dumduman ko kay daw. But then nagbalik na ta sa aton nga pribado nga pangabuhi. But then wala kita nagauntat yes sir sa pag-care man sa aton nga nga banwa kag sa aton nga nasyon. Amo ni nga ari kami diri subong. Okay, sige.
Ining mga youth leaders naton, damon is actually kahapon no. Sang pagkadtuna kun dira sa isa ka venue nagtipon sila. Mangkot lang ko no, nga ang issue sang West Philippine Sea ang inyong natutukan niyo maning issue sang West Philippine Sea. Sir, kahapon kin-celebrate naton ang 123rd nga Philippine Independence Day. So, ganyan na istoryahan namon no kung ano ang pinakamaayo nga topic no nga i-invite naton. Usual namon nga mga activities, round table discussion no, prior sini may iban pa nga topics nga discuss kami. So lantan namon tamaan ka relevant ang istorya about sa West Philippine Sea. So sa na-mention mo kay Ina, so sinugid bala ang tag-iya no sa mga isda sa West Philippine Sea. So ginapamangkot na mo ng amon kaugalingon no, ano ayahan ang paminsaron sa aton nga mga sangguniang kabataan, mga outstanding students, mga former kag mga student government nga mga officers kag mga youth leaders no, sa iban nga mga youth organization. So amo to kahapon no, isa ka mainit nga diskusyon no kung sinugid ba lang tag-iya sang isda no sa aton nga West Philippine Sea. Okay. Sa sining daw roundtable discussion ninyo, may guest man kamo nga or resource person o do experts ni mayara? Sir, gin-invite namon si Attorney Alex Lacson, no? Well-known nga kag best-selling nga author, no? Taga Negros kini siya, Yes, no? Actually si Attorney Alex Lacson former man sa General Rojas Leadership Awardee, so connected kami sa iya, no? So sa pamangkot no about sa West Philippine Sea, kin-explore namon ang question about sovereignty kag sovereign rights since nga legal concepts ni siya pamangkot namon ang isa ka abogado no kag very conversant about sa social issues subong no mga palamangkotanon no so gin-invite namon si Attorney Alex Saxon nga kung pwede makatag sa sang iya nga message no kay ara sa Maynila subong no. So nagpadala siya sa aton sa message no, in-explain niya no kung ano ang sovereignty, ano ang sovereign rights no. Agun sinugid bala ang tag-iya no sang aton nga West Philippine Sea. Okay, so we are talking sa ining Philippine sovereignty kag ang sovereign rights kay may difference ni siya, may diferensya siya. May diferensya ang Philippine sovereignty kay muna kita sini nato na nga daw why naton subong abi no subong administrasyon naton daw wala ginatindugan kag wala ginaaway ang Philippine sovereignty daw muna siya. So anong diferensya sa Philippine sovereignty kag sovereign rights? Sige sir. Actually hindi kami expert no, so that's why ga-consult kami sa mga experts no, nag-istorya kami sa mga abogado no. Medyo legal siya concept pero i-try ko siya nga i-simplify no. Magsiling kita nga sovereignty no ano talang i-compare no sa garanta ka kag may iya ka sang balay no. Kung magsiling ka nga sovereignty imo ginaya balay. Imo no? balay. Kung magsiling ka nga may sovereign rights ka no, garanta ka. Okay. Nga gina-discuss na siya kay according sa aton nga mga legal nga consultants, ang hambal nila no under sa international law no, ang gina-allow lang is within the 12 nautical miles ang sovereignty sa isang country. But beyond that no, until 200 nautical miles no, ang gina-allow lang sang aton nga international law ang sovereign rights. Okay? Kag gina-recognize ni siya sang aton nga constitution. Ara na siya sa constitution. Amo nang rason nga nang controversial ang statement ni President Duterte kay hambal niya no nga pwede nyo nga ang term niya no gamiton ang constitution nga pang-uli kuno no kay kung ano ang pulos sa constitution kung makigera sa China kag nangin friend ko no sa Pilipinas tungod sa COVID-19 nga vaccine. Okay, sige. Gamat-amat na ko no, namat-amat ko na intindihan no. Ang sovereignty o kung is specific na lang itong Philippine sovereignty no, sa West Philippine Sea. Ang sovereignty nagasiling nga kung within 12 nautical miles. Hindi mo ko kabalo kung magtakos na basta muna 12 nautical miles sovereignty na imo na kung sa balay pa imo na balay no? Beyond that
or basta sa 200 nautical miles, may pwede ka lang may sovereign rights or makakonsekwensa sa balay pa, pwede ka lang karakidada, pero hindi na imo. Muna siya. Sakto na sa Sir Muna Boy. siya, okay? Ti ang West Philippine Sea, ano kalayo sa Pilipinas? Sir, sang 2000, di lang ko sigurado sa detail, no, sa data, under kay former President Noynoy Aquino, no, gin-differentiate naton ang ginatawag ng West Philippine Sea, no? Kay generally before dagat na siya ang ginatawag nila kuno generally nga South China Sea. So ang West Philippine Sea amo ni siya ang portion sang dagat, no, within the 200 nautical miles. So ang ginatawag siya nga West Philippine Sea. Para nga klaro nga ang West Philippine Sea, no, panag-iya, or rather nga may sovereign rights ang Pilipinas. Under sa Constitution, no, may mandate ang state sang Philippines nga protektahan, no, not just to fully enjoy kung anong ara dira no nga resources, including ang isda, including ang marine resources, oil, etc., etc. Speaking of China, ano kalayo ya ang ining West Philippine Sea halin sa China? Sobra 200? Sobragid. Sobra. Sir Boy sa 200. Sobragid. Malayo kayo. Malayo gid kayo. So, Klaro they cannot have a sovereign right, they cannot have a sovereignty nor a sovereign rights. Kaya ting wala gid sila madala dira, na? Muna siya. Hindi pwede sila, why sila sovereignty, why man sila sang sovereign rights. Hindi sila tag-iya, hindi man sila ang garinta. Kaya kalayo na sa inyo mo, no? Muna siya, no? Sa simple nga sugilanon. So, kung anong mga mangga dira, iyan ay asang Pilipinas, may right dira ang Pilipinas because of its sovereign rights. Hindi gani ang Philippine sovereignty, no? Sovereign rights because it is within sa 200 nautical miles sang atong pungsod. Muna siya. So, sa inyo nga pag-tanaw gali sa inyo nga pag-research dira is ang West Philippine Sea is may sovereign rights dira ang Pilipinas. Kag may right kita nga magpangisda dira o kung ano pa nga iban nga mga mangga dira nga pwede naton magamit. Na siya? Sakto na Sir Boy, klaro ginakayo. Amo na nga define no sang Philippines no sang 2012 yata no. Nga ang West Philippine Sea amo na siyang portion sang dagat no nga within sa 200 nautical miles. No, nga may exclusive economic rights ang Pilipinas. Hindi lang isda kundi pati ang oil. Gani man. Kag I think nagwa na ini sa isa ka may arbitral ruling na sinibla nga giving the sovereign rights sa Pilipinas. Galing iti daw ay natuya daw ay gina-recognize ng China. Ginukdan pa sa presidente ta subong. Ti sila ang inambal mo gali kay na nga tiginambalan ng presidente nga ti Mr. President harada sa atong konstitusyon ang atong sovereign rights sa West Philippine Sea nya. Constitution, papel na niya, pwede yung panguli na, muna ang balya. Sakto gina, Sir Boy. Tampala sa atong constitution, no? The President mismo, himself, is making a disrespect sa atong constitution, di ba, Judith? Muna gani, sir, ang point ko kagapon sa mga kabataan, bala, sir, nga siling ko, paano kita respetuhon sa iban nga countries kung mismo ang aton nga highest nga official sa aton nga pungsod mismo nagatampala sa aton nga mga sa aton nga kinamataro nga mga Pilipino. Citing for example bala sir ginasiling ta nga from Pamalakaya. Pamalakaya organisasyon sa mga mangingisda. Okay. According sa ila sir, and even si Secretary William Dar nagambal ni siya mo nga napirmahan ako no ang importation sang 45 metric tons nga mga isda from China. Now, the question is, hambal ko kinanglan ta mag-import sang isda nga may ara malang kita dira pwede kuan. Ang hambal sang Pamalakaya, ang problema is hindi sila kakuha dira nga area because may ara ang mga barko sa China, ara ang mga fishing boats sa China nga ginabanggaan sila kag hindi sila pagpaagyon dira. So therefore, I would like to challenge the president of this republic to stand for the Filipino people. Iti kinanglan tanimo. Hindi tagaling kuno kasarang sa China kay por sa kuan gid mas bugid ang China. Nya tapos niya gahatag pa sa aton bakuna.
Amo na gani sir ang problema naton. Kay ti ang pagpakigbato sir hindi lang man in the form of war mo. Oo, sa bagay. Ha. Not in the form of war nga pagsiling mo nga mabato ka sa China. Mapadala ta dayon barko to nga magyera. No. Pwede kita Japon ka lakat sa court sa United Nation. Kag i-assert naton ang right naton kay may arbitral ruling naman why is it nga hindi naton pag ipatupad ina. Kamo na ganing ang problema subong kay ti ang aton nga presidente or the administration, the present dispensation for that matter, waya gihimo sang tikang towards that, no? Kay ti daw resign na sila sa ideya nga hindi ta kabato sa China. Migot ang China kay ti naghatag sa aton bakuna. Daw ako nga pagtanaw sa example to ginaginhatag, nagarkila ko balay. Pagwa ko, may kilala ko to nga niya, may pamahaw ka to niya, ari pamahaw, pulo pamahaw dao. Tapos, makatuto siya sa akong ginarkilahan nga balay, kag pag gusto na to siya kung anong himuon niya to sa ginarkilahan ko, daw muna, no? Kamugin ang problema ta, Sir Boy. Pag gusto na sa dahil niya, kitong gintagaan niya kuya pamahaw, muna? Amo naman Kamugin ang ang pinaka-problema, gid Sir Boy. Amo na nga kaluluoy ng aton nga mga isda, no? Lipod sa kadamaan, no? Although nga wala kita sang solid nga pruweba, no? Gina-estimate nga kadako sang oil reserve, no? Kag ang hambal sang isa gani ka professor. Actually, hindi lang isda ang kaaway da. Saktong niya, Sir Boy. That's why sa message kahapon ni Attorney Alex Aksyon, gina-encourage niya ng mga kabataan, ng mga participants, no? Nga may basahon ni isa ka libro. Kay ang primary nga reason ko, no? According sa isa ka Harvard nga professor, no, ang oil reserves. Ang oil reserves. Da amo nang ginaawayan. Da ang isda ya kailan na kay apektado na da ang aton nga mga mangingisda, of course, no, directly affected sa aton mga mangingisda. Pero ang ginatinguha ginada ang oil reserve gid damo guro da oil guro. Most probably. According sir sa mga prevailing nga mga nga research sa area, kadako kid sang potential, no? In fact, ga problema ng aton nga sa Antique, no? Ang source naton sang oil da, no? That's why nga supposedly ang government, no, should explore. In fact, gani nag partnership sila supposedly sang tawag naton nga oil exploration, no? So makita nimo both sing ganun sina, no, nga may telling nga reason in fact, no, tuod magid nga may oil, tako ang oil reserve kit exploration sila mo. Muna nga China daw hindi gid magpa niya. Without our knowing it, no, kaya ang China has advanced technology. Yes. Probably na pinpoint na nila kung di ni area dira. I mean, hindi ba lang daw nagapatindog na sila mga structures dira, Yes. no, mga facilities nagapatindog na sila at towards that siguro na sa Dira na oil napakadto. exploration na, no, nila. Dira na napakadto siguro. Ti kanugo na aton tani na. Lantawa ba lang ang Middle East? Ang Middle East, tanaw lang Middle East, ano gina sa una ang mga pungsod. Ano lang mga tao doon una, magbantay mo sa mga karniro. Sakot ba lang karniro? Sang na discover ang langis dira, ang oil, di tanawa sa bungo, sila yung mga manggranon sila ya, no? aggregate Sir Boy, ang Saudi, ang Iraq, ang Dubai. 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 One of the best cities siguro in the world na yung Dubai subo. Kung baga gingamit kid nila ang ilang natural resources. Correct. Ti aton tani na. Tani daw Tani. medyo kon man ta tani ba daw mga kon mga aton tani na daw ang Pinoy tani mangranon Makabulubutwa man ta Sir Boy. Oo, mako may Makapulubutwa. ara man kita nga langis pareho sa Middle East. Amo nang nasiling nakon nga paano naton ini mapa-intindi sa aton nga pumuluyo? Kaya iba ni amo na bago bala kay na nga ti I would like to believe hindi pa mo ko pinakita nga survey or whatever. Well, I would like to believe nga may mga Pilipino siguro nga as far as the issues ang West Philippines nya ti anong labot mo na daw wala no na ano ay man kundi man ko piktados na, no? Damo na sa siguro na paano naton mapaintindi na sa aton nga pumuluyo. Amo na Sir Boy nga kami, no, part sa amon advocacy, no, since ang amon nga mga high school pa college no activism, no, ang tawag bala nga advocacy campaign, no, paintindi sa mga kabataan, no. In fact, no, ang inahimo namon, no, ga-post kami sang questions tapos mag-research kami, inapamangkot namon sila, no. Insakto na Sir Boy nung
ang realidad subong ang mga kabataan naton nga kalingaw magid sa social media no kag mga games no amo na ang isa ka challenge nga nakita namon kahapon kung paano namon magamit man ang social media no bilang mga kabataan kung paano i-share ng information nga tani no nga ma-appreciate man nila. Ako mismo ganin do medyo nagtulo man akong luha paglantaw ko sa isa ka documentary no foreigner no I think to American to siya nga ginpakita niya nga mga dlagkuan nga mga fishing boats no grabe nga fish harvest nila kumparar mo pares ang fishing boat nga Denver na remember to nga ang nabungguan o kung ginbungguan no sang Chinese to nga no fishing boat no gamay lang na ang capacity no amo tong punto kay na ni Judith no nga ka-import kita no when in fact ang country nga importing country naton halin sa China, sila ang nakuha siyang isda sa West Philippine Sea, tapos i-import Ibaligya sa aton. Ang atong manggad, ikuhaon nila kay ibaligya sa aton. Yes. Amo na sa nga katabo subong Sir Boy. Amo nang makatulo sang luha. Nga ginapansindita ang mga kabataan. Kumbaga, since kahapon 123rd nga Philippine Independence Day, ilang taon naton kung diin kami subong ang mga kabataan tungod ang amon nga mga ginikanan, ang amon nga mga tita, no, nakipagbato sa mga previous dark periods ng aton nga history. Yes. So ilang taon namon nga kung ano ang mabulig namon subong, no? Ibisan pandemic, actually may advocacy man kami sa pandemic no about sa awareness no sa minimum health protocols, vaccination etc. para makabulig sa ato ng gobyerno. So parte naman siniya sa istorya no usaping West Philippine Sea no amo na hambal mo Sir Boy no mabudlay man ituod pero challenge no challenge siya pero hindi pwede nga kami no naka-insindi sa mga kabataan nga magkuntat. So challenge man sa amon kung paano mag-i-communicate ni siya no imagine pila no ako Sir Boy no engage ako sa livelihood development makita ko with ya no ang difficulty no maintindihan no nga magsinta to galunggong Bacolod okay siya po sa mga kauturan naton sa bukid no sa mga Yes. no mabudlay kayo ang galunggong budlay pang hitaon mahal ba yun siguro sa Bacolod no nga hindi gid masyado gid nga makabatsyag no tungod sa mga ginikanan may obra no amo na nga do medyo malayo amo na mambal mo lang malayo pero kung ikaw nakaupod sa mga fishermen sa mga farmers, maintindihan mo nga ang galunggo nga barato tuod sa aton, pero sa ila mahal na relative. Tungod nga ina-prioritize nila, no? Ang purchasing power kumbaga nila, ang capacity nila magbakal tamad kagamay. Te amo ning ako mismo no, kay engage ako sa livelihood development sang aton nga mga ngisda, no? Upod ko ang isa ka popular nga scientist no. In fact no, siya ang the only Filipino nga scientist na kaintindi, no? Kung paano mag-culture sang isa ka top fishery exports ng Pilipinas no ang shrimp no amo na nga gina-engage namon ang mga community-based organizations ng farmers sa mga fisher folk para lang nga tawag na share the blessings nga mo nang rason nga all the more ako naging kasug ako nga may opportunity nga tani susubong nga asang kahapon Independence Day no ma-draw naton ang attention, ma-inspire naton ang mga kabataan, no? Hindi lang tungod nga holiday siya, no? O mga kabataan wala klase, no? Kundi makapaminsar sila. Imagine sa 123rd nga anniversary, no? So, lantaw namon no, very relevant siya, no? All the more lantaw namon nga mas challenging i-share namon, i-communicate. Question of messaging mo lang ni sa Sir Boy mo. So, amo nang naging challenge. Amo na nasubong ang katabo, we celebrated sa Philippine Independence Day kahapon. Pero ti ano ba lang celebrar naton, ha? After 123 years nga ang aton nga mga katigulangan to nag-aaway para nga ma-achieve naton, mangko naton ang kailwayan. Ti subong niyo China ano abi pag siling naton nga may freedom kita or may independence kita kay nga aton nga teritoryo ginaangkon sa iban nga pungsod no di ba ang Independence Day subong to nahimo na lang hasta sa flag raising ceremony na lang kita amo na Sir Boy nga very relevant kay kahapon no ang usaping West Philippine Sea no kay tungod nga kung
nangin matay ang aton nga mga forefathers kumbaga no sa Philippines no. So amo nang gina-question namon sa mga kabataan no. Nga ano kasimple lang gani may economic value dira no isda no. Amo nang gina-try namon nga communicate nga mga kabataan no nga magpasilabot, magkomentar no sa Facebook. Yes. No? Tani. O man sila mag-take sila sang stand. No? Nga in fact protektahan ta ang dunang manggad nato bisan si isda na lang ng istorya. Hindi na ta maglambot gani sa oil. Yeah. Which ang ini nga issue ako kaya ganiya daw subong ko lang na intindihan bala kung ining issue sang West Philippines sinanugid bala ang daw ka init sining issue subong nanugid balang ara dira nga daw pertigid ng away no to nakita naton gali nga kung ang Pilipinas insist kag balti ipakig-away gid ang aton dira nga rights that would be a big change sa aton nga pangabuhi nga mga Pilipino gali no hindi lang tanan kasi ko ba si ilam na nga pero ari pamangkot lang oil, let's talk about oil. Basi kung ato na tapos daw way man ta sang ikasarang para mag-explore dira. Basi way man ta sa ikasarang. In China mangranon, may kwarta, may technology. Basi kita hindi man ta kasarang siya kanugon malang basi na da. Agree na Sir Boy no. Na-remember ko nga sa mga previous nga mga years no may partnership ang Philippine government sa Malampaya na-remember ko na gali no. Ang Malampaya accordingly no paubos na ang aton da nga dingin corrupt man to. Boy to makorrupt to. Amo nang problema Sir Boy no. Pero balik ko sa imong mga pamangkot kina Sir Boy no. Ang Pilipinas matuod magid nga in terms of financial kag technical nga capability no though questionable magid. That's why may mga partnerships kita no. I remember ko I think it was Shell or Chevron no most likely Shell no nga nagpartnership ang ating nga Philippine government to the Philippine National Oil Corporation no para mag-explore. In fact ang Malampaya gin prospect man na before no. So ang punto naton no hindi ko lang ma-pinpoint ang mga sources no basta do ka klaro nga may mga studies nga suggest nga may dako mangid nga oil reserves dira no. Now ang point no not because nga wala kita sang financial capability nga mag-explore kag technical capability Bay anda na lang na do parehas lang bala nga ako gambal ang migo kung hapon no may gold na da sa imong area. Tikti wala man ko sang kwarta, wala man ko sang pala ikot lang mo kwarta, wala man ko sang scanner da, pabayin na lang da. Pero you should remember nga ang Middle East nga mga countries sobra pa na ang ilang ka behind sa kuna mga bala naton finances and technology. Tama para sila ka behind before sang exploration sa mga oil ni pero nahimo man nila. Agree sir. Actually nakalantaw mo ko na sang history sang Saudi, sang Dubai no, nagpartnership man sila no. I think sa BP no. So mga British nga companies nag partnership sila sa pag-explore sang companies no. So ang klaro da no, kabalo ko nga sa aton nga mga kauturan nga pamati subong damo kamo sa nga paminsan pero klaro lang ya nga pwede siya nga pagi sa partnership ma-explore ang oil no. Hindi pwede hindi lang bala nga pungkuan ta lang ati wala man ko sa financial capability, wala man ko financial technical capability pabayin na lang da. No press lang sa gold no. Dere ka ang issue bla Judith sang kwan sang West Philippines hindi nga daw gatinudluan ay nislaw daw hindi ako amo gani kasi ako daw wala man ko nag-intindi sa PAC sinabla kay daw gatinudluan ay sila siling sa administration nya sa lato sa Aquino administration kay ginpabayaan nila ang Aquino administration nagkatinudluan ay sila nanong natabo sila daman. Actually sir sa ako niya nga point of view actually kung tan-awon ta ang Aquino administration, yes sir, ang nagtibog, kag nag-away mo ang nag-file sang kaso sa international court. During sa ilang time ang kuan ang nagwa ang arbitral ruling sir. Oo. Ti sa tan-aw ta victory man to sang Aquino administration sir ang pag-award sa aton sang exclusive
economic zone. Kag Ba't sila kita exclusive economic zone? Amo na sang West Philippine Sea, dira? yes, sir. Oh, okay. Amo na siya. Now, ang sa ako na lang victory to ya sang Aquino administration, ara subong ya sa Duterte administration, ang magtindog sina kag magpadayon. Nadlok gani sa China. Ang punto sinanda sir, amo nang ambal Migo gani in China. may i-quote ko sir nga amo nang ambal ko sa kabataan kagapon. Siling ko nag-eskwela ko, ginpa-eskwela ko sa ginikanan kuya mo. Ginikanan ko na gasto. Nabuhi ko nga ginikanan ko na gasto. Tapos ang balon lang kuya ni Duterte na may utang na loob tayo sa China. May kula kuya utang na loob sa China. And then whatever yung nga bulig ka ginatag di sang China sa aton, imbalikan ta man na guro, kaya sila mismo nagabenepisyo man sa aton. Like, for example, sir, 200 fishing boats amara sa West Philippine Sea. Butang mo lang, sir, 1 ton per day ang makuha nila nga isda. 200 tons na siya. That's 200 tons per day. Times mo sa 30 days. Di pila sila kabulan nagstay da kaga sa subong ara pa dang iba nila gani nga fishing boat sa aton. Supposed to be ato na mo. Supposed to be iyan na sang mga Pilipino da nga mga mangingisda nga haluson nga ni sir ka kaon 3 ka bisis sa kadlaw. Tapos ang balon mo lang ya surrender ako ya sa China or surrender ako diyan sa China. Wala tayong magagawa diyan. Sir, this is our nation. Hindi this nation sir, hindi niya duwag, hindi niya talawit ng mga tao mo. Nagatalawit lang ang tao subong kag nagapatay mali. Tungod nga mismo ang presidente ta sir gina-inculcate sa mind ta nga wala ta sa may memo sa China. That is why psychologically ang tao okay lang, wala mali ko man da, baida kay wala mo ko dalabot. But then ang epekto bala sir, say for example 200 tons per day mo supposed to be sa ato na nagmabarato ng isda supposed to be kung kita na makakuha. I-import pa na sa China, may patong na ya sir. Ang punto ko the president. May patong na kami ginansya na sila. May ginansya na sila, sir. Dako na ginansya sila da. Kaya mo na nga, imbis ang Pinoy, ako nangin field facilitator, ako sir organizer, ako nakaupod ko na iya sir sa mga tao sa bukid. Nakita ko kung ano kabudlay. Inang bla ang baklon mo nga to nga sa kilo nga isda. Asinan mo da diyan sa dalom. Kay igo na to kalambot kung wala asin. Lubok na to paglabot sa ila. Sa bukid. Now, imbis magbakal sa subong, imbis makabakal sila sir sang 1 ka kilo. Mabakal na lang na sila 1/4, mabakal na lang sila tunga sa kilo. Amo na sang nakita ko nga isa sa mga epekto sang pagpatumbaya naton bala nga sige lang okay lang kay ti may kabaslan ta sa China. Wala kay balaslan sir sa China. Pilipino kuya, labuhi kuya. Nga ako. Diba? Galing kayong problema, subong the highest person in the land nga may posisyon, gina-inculcate sa aton mind. Actually, every night, gagwa sa television. Ako niya, nakita ko, psychologically, gina-inculcate sa mind, nga wala ta may mahimo sa China mo. Nga, to sa una, sila pulapo, ganun sir nga, ano naman to, baslay lang man gani, kag Binangon to. Nagbato man ako kontra sa mga kanyon kag mga hensang Espanyol, di ba? Si guys, Duran, ito na ba si Sila, pariyoson tabla ni Presidente, Pacquiao lang nga niya, wala ka pa, kulang pa ihibalo mo da sa kwan, tutuon ka na, dali lang gid sa inyo nga duha, dali lang gid, kaya mahatag lang ko sa jutay ko din nga mga obligasyon. Mabalik kita mga ka-aksyon diri sa Kapehan sa Aksyon with Mr. Romeo Castillo Jr. kag si Judith Plana. No? Standby, magabalik kita pagkatapos ini. Gaping utang ilo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din ito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang amigo naton Romeng, kagkay Jude, itamyong ko dyan, ay kay naging na matamat ko na panamyong iban ng mga listeners na bala, no? Sa kay amigo naton Juan Bol Gallo, dira sa kagkamam Alma Alvarez Gallo, dira sa Las Vegas, Nevada, no? Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira, or good afternoon sa inyo dira, no? Or good evening na ganit ni sila. Kay Doc Matt Mayo dira sa Minnesota, USA. Good morning. Mary Joy Camero sa Hong Kong. Good morning, man. Alex Montesa. My company said the current administration is still reluctant to jeopardize its own ties with China. That is why China are aggressively owning the whole South China Sea. Vaccine ang death of the Duterte administration. Ano di ko no... Bot, Alex, ini sakto na nanay nga kuwan kay kalawig. Pumayo man ang punto, no. Ray Baryoga, good morning. Regards to kay body ko Doc Mayo. Angelo Magbanwa, kay Mark Gabriel Salanga, kumusta ka na dira, no? Remember the battle no, of Yuldong from Lapu-Lapu. Ano na? Sige. Ano nang Yuldong? Sa ibandira, no? Richard Diet Pacheco, ibandi ko na. Sige, kay basi malangalan ako sa time ko karon ha. Basta sa tanan dira nag-monitor. Salamat gid sa pag-upod ninyo diri sa aton nga pagpangalagad. Balik kita diri kay Romeo Castillo Jr. kag kay Judith Blana, no? Sige. Siguro amo ni, ang West Philippine Sea hindi ni sa lawg-lahaw nga issue, no? Mamangkot lang ko, will this become an issue sa sining palabuton naton nga presidential elections? Sir Boy, klaro kayo nga mangin issue ni siya, no? Mangin political issue, no? Mangin ang tawag nila ba sa kapihan bala, no? No, tinapay nga sang-usangon sang aton yung mga abyan, no? mga Pilipino, mangin hot issue ni siya. Kay relevant kini siya nga political issue sa 2022 nga national elections. Ang pamangkot naton dira sa mga kandidato sa pagka-presidente, anong tindog nyo sa West Philippine Sea? Anong himuon ta? Hindi na ta magpati na sang ginambal blang nga mga sakay sa jet ski, kag patindog sang bandira dito. Tapos tawag naman tang mga estupido. Nga nagpati kita. Ako I'm proud to say nga why hindi ko estupido kaya wala ko tayo nagpati. Yung sa Sir Boy. Why ko tayo nagpati sa kamuto nga bravado ya. Mga siling to, mga drugs tapuson within 3 months, ma-resign, corruption, dulao. Why na ko to gapati sa tuwing nga mga issue kay balo ka ining eleksyon naton. If you remember, ining Indo ni nangin kuan man mo tanan nga mga presidential to mo ning hambal tanan mo we will end end of contractualization.
Taway na ipatuman tagi na ang end of contractualization tidiin hasta subong way man, no? So tanaw na ton mga kaksyon nano gid bala ang how sincere ang aton nga mga magatadagan sa pagka-presidente. When it comes sa sining issue sang West Philippine Sea, kaya kago pati kung mangin issue ni sang West Philippine Sea. Hamak mo ko na aton ang West Philippine Sea, may oil exploration dira. Kag mangin successful ang oil exploration dira, kay nga ginaaway gid sang China. Kung man successful dira, tanawa ba lang benepisyo para sa aton? Tanawa ba lang basi kung mangin pareho man ta sa mga prinsipe ito sa Saudi, hamak mo iyaga sagod ka lang sa una karniro ga. Ang mga tao sa Saudi sa una gabantay lang karniro. Subong iya may mga prinsipe sila iya kag may mga bilyonaryo sila kadamo-damo sa bilyonaryo iya sa Saudi Arabia ngano sikan nga din nila kwarta insakto gini sa Sir Boy no nga tani nga ang tawag ba lang yaman no yaman dagat no ang mga Pilipino ang mag-benefit no hindi kay ato na siya may ara kita sang exclusive nga rights, sovereign rights sa dirang area, ang atong gobyerno i-explore kag ihatag man sa aton yung mga Pilipino. Takto na Sir Boy no ngating ang mga taga Middle Eastern no naginansya mga dako sa oil no ginalantaw naton no kadako sang may bulig na imagine no sa aton nga health programs sa education, sa mga kabataan, sa livelihood, dako nga impact ni kay kwarta ni siya. Tanan lang yan, basta may kwarta kita, may imuta. Social services. Social services. Kanami kuno sa inyo nga duha siling ni Ma'am Van Mayo sa Minnesota. O niya kanami sila nga duha. Thank you. Si Nathan, kilala nyo Nathan Bormeo? Yes, sir. Are sa monitor man siya. Oo. Good morning. Sige, okay. Sa kay Judith, yan ka. Kundi ginagatinguha kita subong more or less siguro ang atong direction diri is mapaintindigin naton ang Pilipino no kung ano ang bentaha kung ang aton nga sovereign rights insist gid naton diri sa West Philippine Sea no. Siguro mo nang isa naton ka challenge paano naton paintindi ni sa mga Pilipino. Ang pamangkot ko sa inyo Judith comes election may mga ginatanaw ka mo kita may mga possible candidates naman kita mo di ba may mga possible candidates kita nga nakadamo na mo may Sara Duterte may Manny Pacquiao may Grace Poe may sino pa na daw may si Ping Lacson may Ping Lacson yan kag si Soto kuno na madalaga daw sila tong matandem no yes sir sino ginatanaw ninyo among the presidentiables nga maka-stand gid nga may kaisog nga magtindog para sa aton nga sovereign rights sa West Philippine Sea. Actually, sir, definitely, i-erase ko na si Sara Duterte. Nga man. Kahit ang stand sang iyaya amay. Alang-alang hindi siya magpati, no? Hindi siya magpati. Kahit nabripe, agad nakita tanan na nga ti padlaganon ginasaya sang amaya kahit if in case man gid nga maperdi kag madulaan na si Presidente Duterte sang immunity daw kadamo-damo guro sang kaso nga tibangon niya. Siguro do kadamo gid. Diba? So in order to protect his interest. Deka kita. Ang distance lang ang kuan kay ano pa mic tama kasi sensitive mo so sir. Distance lang ta. Do mga wala ni akong distance wala sa mic ko na. Okay sir. So although itatadlong sa imo, tadlong sa imo. Pero distance lang siya para hindi siya na mo na sa. Siling kinanglanting waan niya gid ni nga mapadlagan gid si Sara nang siling na yan sir nga hindi pariola na nga daw pariola na sa nadigan niya hindi man sa kuno puti nagdagan man sa ang punto di nagpakalbo pa to si Sara if you remember. Yes nagpakalbo si Sara bravado. Ang akon sir of course si Manny Pacquiao araman gatayada man subong may Trillanes pagle may Trillanes pa. Si Grace po, I do not know kung masigi siya. But then... Basta testing the water pa? Oo, testing the water. And then of course, si Ping Lacson, may nabasahan ko na sir sa iya nga statement before nga dapat... Hindi man pa makalayo, gid. Nabasahan ko sa iya statement nga, nag-issue sa statement nga dapat ko hindi pag-i-surrender sang presidente ang West Philippine Sea. So, kung siya daw, amo na iyaya na... Amo na iyaya nga stand. Kag tanawon ta,
amo man may kamay na bakal man si Ping Lacson based on sa iya nga Hindi ka track na-notice ko si Ping Lacson, daw kadamo ang mga issues nga isa go against sa kwan. against the Go president. against the president, no? Mga issue, no? Oh. No, kay isog man siya. Alin so, na to kay isog man isang pulis pa siya. Pero si Trillanes, mind you, si Trillanes, isog man, ha? Isog man si Trillanes. Oo. Ma-remember to sir, no, sang time, no, since naistoryanta man si Senator Ping Lacson, no, sang time niya, ang mga pulis, yung mga buyunan, Oo. napasunod niya. No? Insakto na nung na-share ko na ang punto. Mga pulis nga buyunan, kuha niya to, gin pa-exercise, gin pa-jogging. Exercise niya. Oo, tapos there was a time sa aton nga PNP nga ang aton nga chief PNP do kada ko buyon. You remember? Dada sila ko lang nawas. Sige. Oo, sir. Atong natatouch man ako sa punto ni Judith nung nakabasa mo kami nakabati. Nagmuno si Senator Ping Lacson nga you can explore other things except surrender. Sa pronouncement ni President Duterte, ang message nyo, ang apparent nga message nga gina-convey niya, doon ginapahiwatig niya, nga wala tada may mahimo. Pabayaan ta na lang na. No? So which ang amon nga paglantaw, pabayaan mo lang nga ang mga Chinese laguan yung mga Chinese fishing boats ang mag-howl sang tinulada everyday sang isda. Tapos ang aton yung mga fishermen ginagmay nga fishing boats pila lang ang makuha nila makatinulada man pero pila man ka adlaw ilaya isa ka fishing boat sang China, no, isa ka adlaw. O kaya nga, tungkol ka pang isda, ito bangka lang, ano man? Ma-remember mo, sir, ang Jember, atong nabungguan, o kung ginbungguan, gamay to siya. Tagang Mindoro. Basi wala man ito mabungguan, basi nasa lapay lang to. Basta galing ka tungkol sa kagamaya. Kagamay pa siya, no? Tapos nasa iwan. Nasa kairan pa. Sige. Kaya wala ko makita, no? Kamo ni, kamo nga mga youth, wala ko kabalo, no? Kamo nga mga youth leaders nga nagtipon, are you also trying to organize ang iban nga youth or accept kamo mga membership sa inyong grupo? Yes, sir. Actually, alin pa sang una, for example, ako no? Dugay na ni siya nga. Kay in between, sir, in between sang campaign, ako, advocacy ko, gid, ang tawag nga livelihood development. So, ga-organize kita sa mga community-based organizations composed of youth. In fact, no, may nabuligan kita mga kabataan nga mag-avail sa nga tawag nga kaya nga programs sa Department of Agriculture using our livelihood technology. So, kay sindita sina no? Yung kinahanglan sang purchasing power ang aton nga mga ginikanan kag mga kabataan. So, in between, may mga amo kami ng advocacy. Now, subong... Sinong behind? Sino may behind nga tao sino sa inyo? Wala, sir. Kay pagsugod namon, actually, nagsugod kami na ako nagsugod ko yan sang high school pa, no? Student government, no? Tapos, ndara ako nagsugod man sang uniang kabataan. Yung tawag ko ba lang, consummating yung tawag nga public service, no? Now, since nga, hindi tayo magiging mas-spend ang aton nga time, no? We need allies. That's why nga pang-invite kami, no? Nga mag-share sa ilang mga talents, sa ilang time, especially yung mga younger ones, no? Okay, no? Mag-enjoy sila sa social media. At wag gina-challenge pa naman ang mga upod namon, nga mangita sang pagi kung paano ma-take advantage ng social media para ma-communicate, no? Ang message namon. Correct. Klaro mo na yun, sir. Ang presidente, tabla siya mong product na sa social media. Trolls, sir, grabe. So, as in, ako, techno-savvy ako. That's why nininsindihan ko gini ang tawag nga potential, no? Kag ako witness magkusin tawag nga troll, no? Technological trolling, no? So, ang sabat ko, sir, sa imong pamangkot, kami amon ni siya nga advocacy, klaro gina. May kapalapit sa amon yung mga politicians, no? Ina-evaluate mo namon. Amon wala man na problema, kati ang punto, bala kung si Nelson Mandela pa, wala pulos sa mayo nga programa sa gobyerno, no? Kung hindi pagupdan sa mga pumuluyo. The reason, sorry, no, nga in-mention si Nelson Mandela, kati very popular siya, no? So, learn man kita sa iba niyo mga tao, no, from South Africa, no, and very well known si Nelson Mandela. No, so, kami, no, padayon kami sa among advocacy. Ako yung mismo ang advocacy ko is livelihood development, no, not just lang sa mga non-youth, no, but especially sa mga youth. Kati, no, mabudlay.
Judith, sa mga political exercise naton, elections, nag-participate ka mo by endorsing or supporting a candidate? Sa amon grupo, sir, oo, nag-endorse kami, but then, after nga ma-check naton ang iya advokasya, ina-check gina namon ang iya mga advocacies, ang platform government, and then, natanaw taman kung ginakuha atnay naton ang konsensus ang kabilugan nga grupo, kag ginapamatian man naton nga hindi ka sa iya, nga sa iya ka, and then kung ma-accumulate na kag matanaw tanan nga amo ni sa gali, kag amo na ang isa, so dira na ta ma-decide ang desisyon sang pag-endorsar namo ni sir kanimo ng consensual bala. Consensual. Oh yes sir, consensual ni siya. Kag kami grupo, kami dugay na kami ni. Mga ako nag-start ko sa sininga grupo Roko time. Pero kung mag-support ka mo or mag-endorse mo sa isang candidate, galalambot ka mo hasta sa bulig kampanya? Yes sir, hasta sa pag-organize ang tao, sang youth. Hasta gani rekurida nakwa riya namon kiti when you believe nga sa isa ka tao or sa isa ka politiko nga pati ka nga kaya niya nga maghimo sang change. So, ihatag mo na lang tanan, wala na blaser pugong-pugong. Basta nga tanan ihatag mo, basta magdaog lang kagti, at least gapati ka nga ina nga tao makahimo sang gamay lang nga impact bala sa sosyudad. Pero ang inyo yung pag-endorse o pagpili sa mga kandidato is because sang advocacy nga inyo ginaaway nga. Yes, kung kung sa bla kung tugma siya. Tugma sa inyo advocacy, why kamo expect nga pag nadaog yan makaubra man tani guro sa kwan go. No na iya. Wala sir. Citing for example sa ako niya experience sir nang while ako yaga nakaubra naman ko sa Valladolid Police Station during Noynoy. So during Noynoy, sir, ga-work ko, pero ga-volunteer ko kay Noynoy. Ga-kampanya ko and everything kami to the extent nga kami na bakal sa ngamon nga makinanglanong during the campaign because wala tayo ga-expectar nga sa pag-endorsar naton sa ila kag sa siling pagbulig ta sa ila tagaan ta nila sa nga certain amount or obra dira. Kati kabalod man taguro magkayod sa aton nga kwan Kag Sir Boy, ang lantaw namon ang obraya do lollipop na siya. Ang mas importante ang livelihood development kaya dapat sustainable. No? Kaya kung tagaan mo lang sang obra, posible na seasonal mo na siyang obra, no? Mas mayo gid yang i-develop ta, no? Ang mga livelihood no sang aton mga kabataan kay tikong mga kabataan later on, no, may mga obra, may political freedom. Muna lang ato nga problema permi. You can now make decisions without being influenced by whatever. Agreed, Sir Boy. Agreed, Sir Boy. Amo na mabudlay kayo sa Pilipinas. Ano blang kung kumpara naton sa United States, amo na dream lang guro sa aton nga pungsod nga daw nag-uso, nagkuan lang terminology nga paligis. Di ba? Paligis. Amo na kay gahulat pa kita. Somebody will influence us sa monetary influence abe amo na nga may paligis kita yang award. Why na sa Amerika gro libugulo na ko ng paligis ay. Ano ng paligis man? Sige amo na sa nga galing kay amo ni Sablaw daw for so long a time bisan kami dire nagatingwa kita to educate our people. Amo mabatian talan permi nga batunon ang kwarta pilion ang konsensya. Galing kiti why kuan lang daw lip service lang batian dala na permi pero daw iga katabo no ang subong ya kung din mayo didto kung din taas kung din dako didto sakto Sir Boy kay ang problema pag Sir Boy ang mga well-meaning nga mga tao nga pwede nga magpadalagan hindi ma-encourage mo padalagan kay kataas ang cost sang ako talaga ni madalagan man ko galing lingkod ti way te kwarta. Agree sir. Kaya ako nga daan nga kuan ko na sa iban nga niya hindi lang kandidato bla nga pagka-perde mo titimos dato abi ko anay do daw dako na to tsansa mo nya kay way te kwarta mo ti mo ko kwarta nagdalagan kada imo. Agree sir. Sa mo siling sila nga pangkapi-kapi lang bla sir. Kasakit na pamatian na mo. Wala ka kwarta na ino dagin ra kada imo yang wala ka kwarta. Mo nang masubo sir. Masubo na kayo nga gusto mo
mo magserbisyo. Kadamo sang mga actually that is why hindi kita makapili sa mga opisyal naton nga sa serbisyo bala amo ni tani sila ang magserbisyo gid nga tuon. Kay tungod nga ang may mga sincero nga mga serbisyo ti hindi matagaan tsansa bangod sa kakulang sang resources. No? Subo-subo. Daw gina sir. Klaro gina kayo. Sige. Anyway, amo lang din siguro no. Lato na to chimpo siguro subong nagapangita pamang kamo sang inyo nga mga posible nga mga suportahan comes election. Maka-istorya na italiwata kung may aral na kita nga mga makita bilang na siling naton nga inisya amo ang daw santo gid sa mga advocacies nga aton ginaaway kag gusto ko man ako na ti daw naintindihan ko na ining West Philippine Sea sa unabi ko iti dagat man na baydes na no pero subong daw naintindihan ko na ang parte sa issue sa West Philippine Sea at least bisan ako sa pagpili ko sa mangin presidente ko sa lakadlaw tanawon ko na nung tindog niya sa West Philippine Sea, no? Sige, with that, siguro alang-alang na ko sa akong oras, damo-damo mo tayo istoryahan. Sige lang, ano? Ming, ang imo lang mensahe, last message nimo. Sige, sir. No, sa mga kabataan kag sa mga ginikanan, no, importante gid nga mangin-inform kita, no, sa mga kabataan, no. Sa example naman kahapon sa among activity, no, mangin alerto kita, mga vigilant kita, no? Gamiton natin ang social media. Sige, Maraming Judith. salamat, Sir Poy. Sige, Judith. Akon sa mga youth leaders, sa mga kabataan, ang akon lang is hopefully hindi kita ma-deceive sang mga informations nga ginahaboy sang Duterte administration with regards sa issue sang West Philippine Sea. Magtindog kita bilang isa ka nasyon, kag magtindog kita bilang isa ka united nga mga Pilipino. Tinduganta ang West Philippine Sea is aton ina kag tinduganta. Yes, with that mga ka-aksyon, salamat Judith Romeo Castillo Jr. kag Judith Plana. Kita iya sa masunod nga Domingo sa aton nga Kapehan sa Aksyon. Sa aton dira mga listeners sa Facebook, salamat man sa iyo pagupod sa aton. Standby na sa Brigade in Action, magkasunod sa Dili Gila mga Dugay, magkasunod man ang Vice Gov in Action. Ayon ang Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.